Mga puso, matapos ang kapintatlo ka oras ng rescue operation at tigayon nga masalbar sa mga katapos ang Philippine Coast Guard ang mga manugpangisda nga sanday Jomar Asuelo, 52 anyos, kapitan sang sakayan kag mga crew nga sanday Lito Candelario. 46 años, Robert Rodrigo, 30 años, Romark Acedre, 37 años, John Borja, 53 años, Niño Solitario, 40 años, ug Michael Retirado, 43 años. Ang ila sakayan nagdugdang sa tunga-tunga sang Hintutulo Island, Masbate, kag Gigantes Island sa Carles. Pasado alas 2 Biyernes ang hapon. Sunod sa PCG Iloilo, nagpalawod ang mainis ang nagligid pa nga Hulyo 23, apang bangod sa mabasko gabalod kag hangin, nagtinir sila sa Hintutulo Island sa Masbate. Pabalik na sila sa Estancia Iloilo pasado alas 2 ang hapon sa Hulyo 28 sang nabtan sa mabasog nga hangin kag matag-as nga balod. Rason nga naguba ang katig kag naglugdang ang ila sa kayan pandagat. Sa subong, nakapauli na sila sa mga pamilya o kung nakapauli na sa ila tag sa kapamilya ang mga survivor. Ba ma'am, nag-apyot na lang sa parts ka bangka. Nagalutaw ko bila. Wala lang jacket. Ginapahila pa namon na pagkadto sa istansya, din pagkamot sa istansya, mag-issue kami isang violation kay may announcement kita sa Coast Guard na bawal na yung maglayag tungod may ara kita ng warning.